Mga puso, nahauna nga Masskarade Ball tiyon sa Masskara Festival sa Bacolod City, gintambungan sa mga kilala nga personalidad nakit ng First Family. Ball, katuyuan nga matabangan ang isa ka organisasyon nga nagabulig sa mga kabataan. Yaring balita ng atong gintutukan. The stars aligned on the red carpet para sa first ever Masskarade Ball tiyon sa 43rd Masskara Festival. Ang kahiwatan ang isa sa highlights sang selebrasyon. Diri nagtililipon ang mga kilalang personalidad sa politika kang showbiz nga may katuyuan nga mabalik ang yuhom sa mga pamatanon nga ginabuligan sa isa ka foundation pinaagi sa Operation Smile. Ang kahiwatan ang gintambungan ni First Lady Attorney Liza Araneta Marcos kag mga kabataan nga Sunday Congressman Sandro Marcos kag Veni. This festival that is being thrown today should not be overlooked, nor should it be played down. I think this is clearly an indication that not only is Bacolod under the leadership of Mayor Aldi Benitez destined for bigger and greater things, not only because Masskara is now up and running again, is Bacolod opening up to the rest of the country, but it shows that the Philippines is finally opening up again after COVID. Dako naman ang pagpasalamat sa Bacolod Youth Foundation Incorporated kag LGU sa kooperasyon sa publiko sa kahiwatan nga nagtibong sa national sporting events, cultural presentations, kag sectoral programs sa 7 ka event sites sa sunod sang 3 ka semana. Especially for all the support that we received. Thank you to all the Bacolodnons for giving our guests here a warm welcome in Bacolod. So, happy gid kami. I thought it would be appropriate for us to call this Masskara event Balik You Home, because for 2 years we did not have the Masskara event. It was postponed, and for obvious reason, we would like to bring the smile back in Bacolod, which is why we call Balik You Home Masskara Festival. Siyempre, bangod Masskara-inspired ang ball, mas naging madinuago ng event bangod sa Mardi Gras-inspired outfits kag yuhom sa mga bisita. Sang tinalikdan nga semana, 200 nga mga kabataan nga may cleft palate ang ipaidalom sa screening. 60 sa ilang ipaidalom sa reconstructive surgery sa Nobyembre. Ang Operation Smile, pinagi sa Hope Foundation, ang nagbago sang kabuhisang malapit 4,000 na mga pamatanon humali 1998 sa Bacolod kag Negros Occidental. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.